Time, 1:39. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang aton yung mga kaaksyon sa Webes man nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, temporaryo ninyo mangin kaupod ini si Indayan. Talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga kaaksyon nato? Nakapanyaga na? Ang iba nagapahunay-hunay. Papiyong-piyong kuno bisan mga 30 minutos lang. Kay para dugay-dugay balik naman sa ila nabilin pa nga mga ulubrahon. Ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor from sign on to sign off, sila tagsa ka mga transistor radio. And sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor via Facebook Live, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. No? Manaya-naya subong ang tiyempo. Makabatsyag ka tugnaw, makabatsyag ka man kaginot. No, kay may mga portion subong no, sa probinsya and even diri sa syudad sang Bacolod nga ara pa ang maburubugnaw nga tiyempo. Pero may ara naman ya iban nga ti ma-feel mo na ang kaginot nga ginatawag. Well, anyway, base diri sa ato nakuha man nga forecast sang pag-asa. Las 3 kaina sang kaagahon dumiara sang gina-monitor nga low pressure area ang aton pag-asa. Ulihin ni sa nasiplatan 185 kilometro sa nakatundan sang Katbalugan City sa Samar. O kun 50 kilometro sidlangan naman sa Rojas City sa Capiz. Pero ang northeast monsoon amo iya ang nagaapekto sa Luzon. Diri sa aton sa bilog nga Visayas, no? Palawan, lakip na ang Calayan Island kay Occidental Mindoro. Maka-eksperyensya kita sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob mangud man sa epekto sining LPA. Kasarangan tubtub mabaskog nga hangin gikan iya sa Aminhan na sidlangan pakadto nabagat na nasidlangan ang mabatsyagan sa bilog nga Visayas sa Palawan and dala na dira ang Kalayaan Island kag Occidental Mindoro nga may kasarangan man tubtub mabalod ang aton iyang nga kadagatan. So amo na ang aton subong iyang feeling, no? Na mention ko bala kaina, may portion nga ara pagidiyang daw bulubugnaw nga mabatyagan, pag may portion man nga ma-feel mo na ang kaginot. Well, anyway, mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na, bukas ng amon nga text hotline para sa inyo nga mga mensahe karon. Nga ako man pagabasahon kung makaligwa kita. Ang aton text hotline sir 963-757-0874. Sa luwat sir 963-757-0874. Pwede ka mudra makapadala sa inyo nga mga messages, greetings ninyo and also ang inyo man karon iya nga ma-share nga advice sa pagkabasahon ko nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. And also sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod page, no? Try to message man kamo dira, no? Sang inyo iya nga mga greetings kag participate man sa aton iya nga pagabasahon karon nga sulat. Ano wala ang aton nga istoryahan sa subong iya nga hapon? Ariho nang hindi lang hindi lang maglain ang buot. No, aton ya mga ano lang ni mga nakit-an lang bala naton kag
for sure mahambal ka man nga ay tuod gali no. No? Kaya nga aton nga pag-istoryahan ining tips no. Tips para iya mahibaluan kung ang isa ka tawo nga imo iya na istorya is nagabutig sa imo. Maigo da di lang di lang di maglain buot sakon. Basi wala iakigan mo ko da, no? Kay Arya gin kuha talang ni sa gin search man naton, ha, sa kay Google. So depende na ina sa imo kay ti ang tawo kuno ya depende man ang ila nga pag ano sa imo pag kumbaga ang term nila pag hibalo bala nila sa imo nga pamatasan. Maiban gani nga tulukon ka lang nila mambal na sila nga ay kasuplada man ni sa iya pero hindi yan gali hindi di ba? So depende lang ina sa aton kung magpati kita o kung hindi kay kita sa gihapon ang makahibalo kung ano ang matuod naton nga pamatasan. Okay, lingaw lang ning aton di ba? Kaysa nasiling ko na ganing ginahambal nila nga kung hindi kuno diretsyo ang imo nga paglantaw, no? Hindi ka wala makatulok diretsyo or lain-lain ang imo nga version sang sabat kung ikaw ipamangkuton, ano ay hanang kahulugan sila, na? So, ari, pila ka mga natipon sa mga eksperto, no? Do mga palaanggiran nila para kuno sa mga matumod kun ang tawo is binutig o kun wala. No? Sabi na sa mga bata, subong, nagkaon ka chocolate, wala. Wala. Pero pag ngisi, ay, patya. Anyway, Action Radio Philippine Standard Time, 1:46 na kita. Na, muning aton nga topic sa subong nga hapon. Number 1 gid. Number 1 gid kuno sa tawo nga makonsider bala, no? Makonsider nga nagabutig sa iya yang pag-istorya suno sa mga eksperto nga kung magpamangkot ka sa iya, no? Pamangkuton mo siya abe sa masami malipot, no? Meaning tipid ang iya nga sabata kumparar sa nagahambal sang kamatuoran. Kay man nagwa sa isa ka pagtuon sa tuig 2012, mga participants diri undergo sila sa training, no? Agud mahibaluan ang ginasiling naton na nagapagbinutig. Usar ang assessment criteria indicative of deception o kun acid method. Nga kung sa diin ti pagapatihan nga ang matuod nga sabat mas manubo kag malipot ikumparar sa kabutigan. Pero ara ginklaro diri nga hindi sa tanan nga kahigayunan ini ang mangin basihan para mahambal mo nga nagbutig ang isa ka tawo. No, kay man mas better man nga makilala mo anay ang imo iya nga kaistorya. Sa akon lang sa akon lang nga opinion, ma-apply ini guro nga nga pag psycho naton sa isa ka tawo kung nagabutig siya nga manabi lipot lang iya nga sabat tungod nga nang nagidaan gin paminsaran na guro kung kilala mo na gid ang tawo, no? Inang close na gid sa imo halin sang ginagkagmay pa kamo is updanay na kamo. In short, magutod ka mo or mag-abyan ka mo nga hasta nagdalalagko ka mo wala ka mo bala nakabulagay. Kay may tendency nga makuha mo ang imo gusto nga sabat kung kumbaga mabalaan mo kung nagabutigid man siya o kung wala. Pero kung random lang siguro ining hambal sa mga eksperto nga malipot nga sabat do nagakahulugan nga nagaano ka na nang nagabinutig ka na
depende sa sitwasyon. Nan. Ang ikaduha, wala sang detalye ang sabat. O, sa masami, nagalikaw ang mga tawo, no, nga nagabutig bala sa mga verifiable details. So kung ang mga importante nga detalye nga mahimo magkumpirmar kung nagahambal siya sang matuod o kun hindi. Kalakip na diri ang oras, no? Saan og ito natabuhaw? Basta sang sang amo na siya, 'di ba? Mga alas ano to gani man. Pangalan sang specific nga lokasyon or location. Sa diin to gani man. Basta sa may blad ang pisa ano dablo. Pangalan sa mga tawo nga na-encounter. Ang upod ko to si ang kalbo na bla. Kag pati na ang mga specific words nga ginagamit nila sa plastar sang istorya, no? Daw kumbaga kung sa kung maghimo sila sang balita, ang ginapangita, no? Ang gist sang story is hindi nila ma-establish. No? Amo nang ikaduha. Panilagi na da sabi. Pate Dahil ba kay istorya magli bata. Nga wala sense of wala sa mga location. Kung ma-apply ni siya siguro sa mga adult na. Mga inabla nakahangop or may signs of direction na gidya na nakatultol siya sang kung diin ang ilagi nakatuan, pero kung magrason siya, magbinutig siya, may tendency nga maang-ang siya or mangduwa-duwa sa balasang isabat sa iya kahit tiging corner na siya sang pamangkwat. Ang ikatatlo, ini siguro do medyo makontradict sa number 2. No? Kaya ang ini naman iya nga pamaagi is short lang gid ang iya nga sabat, no? Short na same sa number 1. Short lang ang iya sabat and wala siya sang may ginahimo nga any movements or careful siya sa iya ginahimo nga mga movements. Kay suno sa mga eksperto, sa masami hindi aware ang isa ka tawo kung ano kadamo ang iya movement. Labi na sa pag-istorya. Actually ako, ang ginasiling na nga movement like mamu-amo ka na sa imong kamot no nga do may gina-explain ka, naga-expand ka dira or hindi gani ang imong mata taas na og mata ang imong galing nga kilay ka taas na og ang imong baba imong bibig lain-lain man ang direksyon mo nang ginasiling nga kun wala ako no nagabinutig is do ka normal lang ya sa imo, no? Normal man ang makitaan sa tawo nga diri ang imo nga ang imo nga pag-explain sa iya, kung may pamangkot ka kag ang imo nga sabat naman ya is normal nimo nga ulubrahon nga ang imo nga mga movements tama kadamo. Pero kung ikaw ang nagabutig, no? Kung ikaw ang nagabutig, naka-plastar ang imo nga i-explain, 'di ba? Meaning bisan ano nga pasikot-sikot, pabaliswaon, pamangkot ton liwat, sulit-suliton nga pamangkot, ang imo nga sabat same lang gid Japon ang format. Nan. Amo na ang isa man sa mga ginabasihan. Ang ika-4 naman, wala nagalayo ang paglantaw samtang may ginapamensar. No? Nagapati kita abi nga hindi kuno makaya sang isa ka tawo nga nagabinutig nga makig eye to eye contact sa isa ka tawo nga iya ginabutigan. Ikaw Action Oliver, nagapati ka man na?
Nga kun halimbawa bi ako ka istorya sa imo, may gusto ka i-confirm sa akon. May gusto ka i-confirm sa akon, pero amo na galikaw ko eye contact sa imo. Ano sa pamatsyag mo nagabutig na ko sa imo? Oo ko no. Si Action James ya. Never mind lang si Action James. Si Action James niya. Si Action JM. Ay, gadoko sa abit, hindi ko na makitaan. Angat-angat, bigyan kay para rin makitaan. Taka kung si Sino, kada kung si James o kung si JM. No, pasensya lang, pasensya. No? But anyway, no, ang ginasiling nga kung hindi ko na makaya sa isa ka tao nga makig-eye contact, nagakahulugan nga nagabutig siya. No? Pero, ang mga tao nga naghahambal naman isang matuod is sa masami, ang ginasiling na bala, nasa malayo ang tingin. Samtang may ginapamensar, no? Sang sabat, para, bangod isa ini kuno ka pa maagi, para nga makakonsentrate sila. Well, anyway, ang sugpon diri sa mga eksperto, ang bala kung nagabutig ang isa ka tawo, may tendency kuno nga ginatry niya nga hindi bala ay na nilagin. Alang nga lang, naku Action Oliver. Sige, balikan ko lang, okay? Standby sa aton mga ka-action. Kamot gantos, nagabtik. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela bis kaan may COVID pa tapos okay Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? okay sana ano nang huy ako makulang ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may Ayan. Sige na, balikan na naton ang na-stop ko kaina. No, atong hambal ko bala nga ang isa ko no katawo. May mga pagpati kita iya nga kung ang isa ko no katawo is hindi makaya nga makig eye contact buot silingon nagabutig siya. Pero ang siling naman sa mga eksperto hindi sa tanan nga oras. No? Kay suno niya sa mga eksperto, ang isa kuno katawo nga nagabutig. Mahimo ginatry niya nga hindi mahimo, no? Ginatry niya nga hindi mahimo nga mapalayo ang iya nga paglantaw. Kaya di ba ang bali nila gani kung malayo kuno ang tingin may iniisip may ginapamensar para kuno yang makakonsentrate siya pero ang sa iya naman sa mga expert lain ang ilang nga paglantaw no ang tawo gali kuno yang nga nagabutig para sa ila ginatry niya na hindi maglantaw sa iban kundi mag-concentrate or makig eye contact sa tawo nga iya nga kaistorya nga muna ang verify kung naghahambal siya kung matuod o kung hindi ang iya ginahambal sa tuyo nga mahibaluan niya kung ini ang iya na kumbinser o kung wala. Kung ini ang iya nga napapati o kung wala. Namuna yung pagpati naman niya sang mga eksperto. Pero kung sa aton lang niya, kung eye contact kita, naghambal na to dayon ay nagabutig siya ngayon hindi siya makadiretso lang tao sa akon. No, mo pag ginayang iban. Pero akon somehow ang akon nga pagpati is iya ka expert. No, sa iya ka expert kay nahimo ko na ni siya. Nahimo ko na ni siya. Pero depende sa inyo kung naka-encounter man kamo sang kaangay sini nga situation. Ay na blang himutaran mo siya, nga himutaran, makuton mo siya. Ang ginahimo ko lang na is hindi ko siya paghalay pamangkuton nga pamangkuton. Diba? Hindi ko na siya paghalay nga pamangkuton nga pamangkuton nga pamangkuton. Kaisa lang na kapamangkot, then tulukon ko lang na siya. Wala wala kadlaw. No, tulukon ko lang na siya. And then kung magbalo sa, may tendency man gituod mo nga makaya niya na iya nga makig eye contact sa imo. Pero feeling ko mabalaan ko siya kung nagabutig siya kung may sudden movement sa iya after nga tulukon ko siya sang malawig kag wala sang any reaction sa akon nga nawong. Diba? Like for example, amo ni gatulokay kami nga duha ni Action Oliver. No, gintulok ko lang siya ya. Makot ko sabi, ikaw to nagkuha sang ikaw to nagkuha sang tinapay sa lamisa. Nagambal siya nga, wala O te, makig-contest sa sakon eye contact. Tulukon ko man siya. Kag hindi ko siya halinan, no? Hindi ko siya paghalinan sang panulo ko. Kaga nga kon nga itsura is wala gayuhom or wala ko sang maginapakita nga emosyon towards sa iya. Kay man dakpon ko siya kung ano ang mga next niya nga move. So, if halimbawa lawig-lawig na nga wala man lang siya reaction, same na gyud iyang reaction man simo tulok yaman ka nga wala man sang sakon lang ni ha, depende lang sa inyo. Kung magtulok sa sakon kag wala man siya sang reaction or ang tawag ni gani
nagseryoso man siya sa kalawigon na namon nga tulokay, ti may tendency nga magpati ko nga wala sa kabutig. Pero kung pag halay ko sa iya tulok kag sa kalawig na namon nga tulokay, dugay-dugay may changes na, may movement na sa iya nga mata. May tendency mapati ko nga nagabutig siya. Para lang yan sa akon. Pero kung sa inyo, depende man kung paano ninyo or ano ang inyong nga approach para mahibaluan ninyo kung nagabutig ang isa ka tao. Ang ikalima, ari, ako ko ni guilty ko ni sang una kay man bakas man magbutig sa kay mamang. No, ginasulit ang pamangkot antes magsabat. Sino dang guilty man same sa akon, no? Kay di ba may ara kita na nga wala ka pa nakapensar mo sa imong isabat na corner ka na pamangkot. Halimbawa, nagligoy ka? Nagligoy ka hambal sang classmate mo, nakitaan niya kang nagligoy man. Sa diin. Dugin kumbaga sulit mo ang pamangkot pero in different manner. Kay man galibog pang ulo mo kung anong isabat mo. Given pagid nga guilty ka. Diba? Doon mo budlayan ka magpalusot ko sang imo iya nga isabat. So, suno ko na sa mga eksperto, konsuliton mo ang pamangkot sa imo na nga makahatag ka sa ila sang oras para makahimo ka or makabuo ikaw sang mapatihan nga istorya. Muna ako nung hambal sa mga eksperto nga ginahimo sa mga nagabutig. Ginasulit na nila ang ginpamangkot sa ila. Kay para mahatagan sila ligwa. Kay ti kung ang aton nga utok may time ginaiya nga do kaabtik man bala sa aton magsabat. Muna ang ginahimo, gina-style nila ipamangkot man ang ginpamangkot sa ila. Ang ikaanom, same exact story. May ara naman iya nga mga tao nga kung pamangkuton siya, ariya, di ba kung excited ka kaayo, kag wala ka malangya sang may ginatago or mga kabutigan, ang imo nga istorya, tayo yun. Tapos kung pamangkuton ka na sa pihak, though ara pa ang gist sang story mo, pero may sugpo na. Amo na yung maanhan naton, ang obserbahan naton. Pero, suno sa mga eksperto, no? Suno sa mga eksperto, kung ang tao kuno iya nga binutig ang iya na nga istorya, consistent, meaning mag-istorya sa halimbawa ako, may istorya ko kay Action Oliver, mag-istorya ko sa kay Sino man din ako nga mga upod, same lagid tanan, walang labis, walang kulang. So may tendency nga nagabutig ako. Hala, Sino man. Pati well, anyway, ang siling gani hindi dali-dali ma-recognize. No, kung sino man ang nagabutig, kung sino ang nagahambal sang matuod. Pero ara na sa aton kay di ba may ara kita sang tagsa-tagsa kita, may ara kita sang mga pamatasan nga kita mismo is satisfied kita or hindi kita satisfied sa sabat sang isa ka tawo. Muna gani nga may gahambal nga ay nagahambal to sa sang tuod kay amo niho wala siya nang dire-diretso iya istorya. May ara naman kita gahambal, wala to sa gahambal to kay dire-diretso iya istorya, meaning na plot yan na to sa iya nga paminsaron nan, diba? Amo na kung nga may nagalalisay kay lain man ang iya nga paghangop, lain man ang iya sang iban. So amo na ang pila ka mga tips naton
no? Na-check naton sa aton nga pag-research pila ka mga tips kuno para mahibaluan mo kung ang isa ka tawo nagabutig o kung wala. Pero sa gihapon, ang hambal ko gani, nagadepende sa imo. Kung magpati ikaw sa ako niya gin-share o kung hindi. Okay? Kaya ti may kanya-kanya kita iya nga style kung paano na nato mahibaluan kung ang isa ka tawo is nagabutigin man sa aton. Kagang isa naton ka mangin factors, di ba? Ang closeness balahaw. Kaya ti not all man nga gid panglawag ko is ma-apply nimo. No? Labi na gid kung hindi man na kami close. Halimbawa pareho sa amon, ara kami sa media. Di ba may mga interview kami. May mga sitwasyon kun ka isa nga i-engage mo man bala ang self mo nga, uy, nagambal gid man to sa sang tuod. Baka pa sa feeling ko naghambal to sa sang tuod kay the way niya i-deliver ang naka-plus target. Ambal naman ang iba, ay feeling ko hindi. 'Di ba? Amo na siya ang pila naton iya ka mga the way kita mag-psycho sa isa ka tawo kun nagabutig o kun wala. No? Sige sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action kay akon man pagabasahon ang isa ka sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Champion Superpower with X10 technology. This time check is... Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan. lagi. Yes? Nano to? Sakay, Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Sige, salamat gid. Baw si Dayna Evangelista Herona, mayong hapon dira sa imod gang. Na, visit lang di Si Ma'am Shell Flora, mayong hapon man. Sige, salamat gid. Si Sir Alex Montesa, ara na sa kuno naga-monitor, no? Sa may sanitarium. Sige, Bacolod Sanitarium. Yoni Bangeles Lamzon, good afternoon man. Patamyaw galit ni Ma'am Ana Sinorong pamilya Garganya sa Valladolid ni Guro. Kag sa pamilya Iscario sa Banwa naman sang Binalbagan. Sige Ma'am Yoni Bangeles Lamzon, Happy New Year man dira sa imo. Si Ricky Calves, sa Good PM. Si Kayong Garzola, Jerry Flores, Barangay Riverside. No? Naga-monitor. Sige. Sinang Pres kag Munina sa Urarty Subdivision, La Carlota. Sa kay Ma'am Novi Magapan, mayong hapon man. Ma'am Virgil Pinda, always ginaga-monitor dira sa may Celine Homes. Salamat. Hinday ati Kimi Riman, naga-monitor from Banwa sang Morsha. Atiya, wala ka mo klase subong, Webes. Sir Melly Oligo, mayong hapon, naka-load na siya kunuho Sige Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Jenray, din ako to. Jenray Diaz Magayon or Mangayon, mayong hapon action and pa shout out sa Shilo. Check to ni pagbasa ko. Shilo Barbershop sa Talisay. Kay Tessie Ryan Grapa, Lester Grapa, Razel Grapa. Salamat. Solid ka action. Salamat, Gil. Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Ma'am Christine Minyas Villalobos, dila sa may DSB. Salamat man. Kag, mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Okay? Continue lang sa pagpadala man sa inyo nga mga messages sa subong iya nga hapon. No, action na JM, pwede ko makapaliyog na sang cellphone nga pula. No, kay may mga nag-message na guro sa aton, text hotline. No? Sa liwat sa mga ka-action naton, padala lang kamo sa inyo nga mga messages, inyong mga greetings, kag participate man karon sa aton iya nga pagabasahon nga
sulat. Salamat! Umbra! Umbra! Mga misteryo. Katingala. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sagya po ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa man sa isa iya ka sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. This is my life. Balita. Ari naman ako. Lain naman ang ako nagakatumukan. Well, anyway, diri na kita sa pagbasa na lang no sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Ang aton nga letter sender isa ini siya ka babayi. Nga nagpatawag lamang sa kay Jenny. Ang sulat ni Jenny nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This is My Life. Tita We, isa man ako sa mga maukod mo nga listener. Kag sa kada adlaw nga pagpamati ko sa mga sulat nga imo ginapangbasa, isa man ako sa mga naganyat nga magpadala sining akon istorya. Ang akon istorya, tita, nahanungod sa akon bana nga pagkatawgon lang naton sa kay Nestor. Si Nestor, tita, sang wala pa kami nakasal or sang nakilala ko pa lamang siya. Ang ginasiling na bala nila nga mala Adonis. Meaning mabukod siya nga tawo, tita We. Apang ina, 7 ka tuig na ang nagkaligad, halin sa nagpakasal kami. Si Nestor, tita We, hindi man tamaan gigataas. Mga 5'6" ang iyang kataason. Kag syempre, masami siya nga nag-gym. Ugaling sa nag-upod kami nga duwa, tita. Kasado na kami. Pagkaligad sang 2 ka tuig, nadismaya na ako tungod nga kalimtan na niya ang pag-gym. Kag perte sa iya pakaunon. Hindi man nga ginamarites ko diri siya, tita. Pero ina ba lang ang iya nga kaon is sobra-sobra. Do isa iya ka banyado nga kanon maubos niya. Kag mahilig siya sa pagkaon sa mga matambok. Like baboy ni Blaho. Kag baka. Subong, arat na siya sa 200 pounds. Kag tama sa iya katambok.
Nadula na ang ginasiling ko sang una nga mala Adonis niya nga panglawason. May time gani tita nga law surusunlog ko man lang sa iya. Ugaling nagakapikon siya. Nagapangakig siya sa akon, tita we. Kaya ginasiling niya sa akon nga, ay kung hindi ka na iya sa akon, pangita to sang iba nga mas gwapo. Ay. Diretsuhan na iba. Kagang isa pagid tita nga medyo nasakitan naman ako. Tungod, syempre bilang mag-asawa, mas manami pagid kung ang amon nga relasyon na balang okay ang amon sex life. Galing kay ang natabo siya tita, nadulaan man siya sang gana. Kay kung himuon ina namon, ginahapo siya. Kag siya ang una nga nagapangindi na. Subong, masami niya ginareklamo, kapinot sa iya nga dughan. Tita we ang akon nga problema, bata pa kami sang akon nga bana. Kag hindi ko siya gusto nga madula. Ano ay hanang akon nga pwede himuon. Kaya kung ako lamang ang magmuno sa iya, ginatake niya negative. Tita we, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Kabay nga matagan naman ako sang advice. Ang tagpadala, Jenny. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita. Sa amuyad to ang sulat ni Jenny. No? Hindi gid na malikawan kun kaisa nga basta gani kuno mag-upod na, no? Mag-upod na ang mag-asawa. Lain gid kuno nga kuno magnobyo, magnobyahanay pa lang mo sang sa mag-asawahay na. Di ba action hands? Na balang abi mo buot siya. Kay gali may ginatago man. Or inang abi mo hindi siya makabasag pinggan. Kaya gali ang baw. Mabaw ka na lang. Hasta lang da. No, so hindi gid na malikawan sa basta mag-upod na, no, as family. Dili kita sa pagbasa sa nga mahatag man nga advice ni Tita We sa kay Jenny. Action hands, pwede ko da makapalihog sang pula nga ano. Oo, paligo kay Action JM daw lay ako ginasnab niyang beauty ko di. Sige, naunahon ko na ibasa ang kay salamat gid sir. No? Unahan ko na ang basa ang ginapadalaman nga advice ni Tita We sa kay Jenny. Mayong hapon si mo Jenny. Number 1 ko lang gid nga panugyan sa imo. Ipakonsulta or ipadoktor mo ang imo nga bana. Kay man sa nasiling mo man na kung ikaw ang maghahatag sang advice sa iya, ginatake niya negative. So, may tendency nga hindi siya magsunod sa imo kung hambalan mo siya nga mag-diet. So, much better nga ang doktor mismo or a professional mismo ang maghambal sa iya. Kay ang nang nabatsagan niya nga duka piot sa dughan sa isa iya ka overweight nga tawo basi indigasyon nga may ara siya sang balatian. Mahimo ang doktor amo ang maghahatag sa iya sang panugyan na medyo panubo-nubo.
No? Mag unat-unat gamay para iya magbuhin man ang iya kabugaton. Kay importante ina para nga maglawig pa siya sa kalibutan. Kagang isa pa sa ginalantaw ko man, Jenny, kung isa ka eksperto nga cardiologist ang mag-warning sa iya, posibilidad is mahadlok siya and obligado siya nga magsunod sa advice. Sige, thank you so much gid Tita We sa imo man nga advice sa aton iya nga letter sender sa kay Jenny. Okay, sa mga ka-aksyon naton nga nagpadala sang ilang nga mga messages. Sige, ang mga kagina pagliula na panas. Sige, akon maanan ko karon pang basahon ko lang pagbalik ko ha. Okay, sa mga ka-aksyon naton. Standby sa akon iya nga pagpanumbalik. Para iya sa additional pa naton, mahatag nga mga advice man sa aton iya nga mga listeners, and also proceed kita dayon sa aton iya nga horoscope. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Pabalik din sa atong programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod ini si Indayan. Si Ma'am Ana Sinoro, may ara siya sanggin padalaman advice niya sa sender. Hambalya, sa sender, hindi mo pagyamuhaton ang bana mo. Hambalon mo siya sang mahinay, nga mag-diet siya kag magpa-check up. Kay tama na siya kadako. Kag pangamuyo gid ang iya health, especially sa bana mo. Sige. Salamat gid Ma'am Ana Sinoro sa imo iya nga advice man sa aton nga letter sender. Baka ina ho nag-comment di si Sir Ray Flores Baryoga sa akon nga sa akon nga tips sambalya bumayong hapon aksyonan gintagaan mo gid si Rochelle idea para makabalo sa kung nagabutig ko o kung wala.
Ang hambal ko bala, sir, depende lang na iya sa imo. Kung mapati ikaw o kung hindi. Di ba? Kay man, mabalaan man na Japon ni Ma'am Rochelle kung nagabutig ikaw o kung wala. Di ba? May ara na sa isang mga strategy. Okay? Sige. So, salamat gid sa aton yung mga ka-aksyon. Sa kay Sir Doy Arthur, mayong hapon lang dira sa imo, sir. Ha? So, muna ang story, no? Story nga gin-share diri iya sang aton letter sender subong hapon si Jenny angot man sa iya nga problema niya sa iya nga bana at isubong do hindi na bala do hindi na siya fit even though nga gina-try man ni Jenny nga maingganyo ang iya nga bana ang diet bala pero ti do kabudlay gid. Mas better gid man tuod nga expert ang inyo yung kadtuan para nga magiyahan gid kamo kung ano ang mga nagakaigo nga himuon. Alas 12:30 na kita Action Radio Philippine Standard Time. This time diri kita sa pagbasa man no sang first part sang aton iya nga horoscope sa subong nga hapon. By the way, sa mga nag-celebrate sa ilang mga kaadlawan, siniya nga adlaw, happy birthday for this January 5, 2023. Sino yan mga, kung pila ka na gani Action JM, 23, ma 24 ka sa sini nga bula, ang tuig, gulang ka na. Sige unahon naton ang mga Capricorn. Sa mga Capricorn na tawo, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, maayo nga balita. Bangod, may mag-aabot sa imo yang or may balik, no? May balik ang imo ya kaayo nga hatag or ginpakita sa imo isig ka tawo. Pero baliskad naman ina kung naghimo ka sang hindi maayo. Bangod, panahon subong nasukton ka kung nakahimo ka gid man sang mga kasalanan. Pero syempre, yara man ang paghatag tsansa sa imo. Agud nga matadlong nimo ang nagtiko nagtiko nga dalan. Meaning kaayuhon kung ano ang mga naandan mo na dira bala nga sala gali. Sa mga Capricorn, lucky numbers 5, 13, 33, and 42. White is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius na tawo Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius, hindi ipangibabaw ang pagkatamad. Kaya nga kung mangibabaw ang pagkatamad, may tendency nga jutay man ang imo nga maobra. Hambala lang kaugalingon mo, mangin mapisan ikaw para sa imong future. Hindi ko kapoy. Kinahanglan ko lang ni i-exercise gamay. Kaya ini. Ay kung kayo isab na tuod kung kita mismo, kung magpaluya-luya kita. Duga-duga ang pagkita nga itong naga times 2 bala nga itong nga pagluya man sa aton nga lawas. So meaning kung nagaluyahan ikaw mismo i-energize mong imong self. Like mati kada abi bisan pila lang ka minutes
nga music nga makapa-alive and alert sang imo iya nga paminsaron. Or ni gani, pwede ka makapi-kapi. Kay para lang nga magbugtaw ikaw. Magbugtaw ikaw. Kag para ma-realize, char lang, wala na to ya. Mabugtaw ikaw kag ti matayuyon mo ang imo nga obra. Sige, sa mga Aquarius, lucky number 7, 18, 34, and 42. Honey yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces na tao, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Pisces, alerto ka subong. Uy, kung may ara ka sanggin promesa, ina ang matuman. Likawan lamang ang mga hambalanon nga makasakit man bala sa bratsyagon sang iban. So meaning kalma-kalma danay ang tabas sang aton dila. O kadalong ba tabas gid ya? Nabalaan ko lang tela lang ginatabas mo. Well, anyway, sa mga Pisces, halong-halong sa imo iya ginabuyan dira nga mga words. Kay basi bala may mga tawo nga daan nga ka-sensitive. No, abi nimo normal lang ginakadlaw-kadlawan mo pa pero gali ang imo dira nga upod nga tam-an ka-sensitive. Nagalain na ang buo towards sa imo. So, halong-halong gid. No, mula na panugyan ko, halong-halong gid. Sa mga Pisces, lucky numbers 4, 18, 38, and 43. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Aries na tao Marso 21, tubtob, Abril 19. Aries, mas maayo nga hatagan atensyon ang mga importante dira nga mga dokumento. Aries, bag-uha ang hindi gid makaon guro sang ido nga pamatasan. Ay, inang pamatasan nga do hindi gid magustuhan sang tanan. Bag-uha ina. 2023 na baya. Para ikaw nga mangin malipayon. Kay man kung halay ka lang dira nga naginapaminsar ka dira nga mga kalain sang buot. Ati ikaw mo lang pakalain sang imo yang kaugalingon. Paano ka pa na magyuhom? Kay do ang tanan paglantaw mo sa ila hindi manami or negative. Okay, sa mga Aries, lucky numbers 3, 8, 27, and 40. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, kahibalo ang imo ya kaugalingon sa mga hindi manami nga pamatasan nga kinahanglan bag-uhon. Gani kun mahimo mo ina sa madali nga panahon, mangin happy ikaw. Sa mga Taurus, lucky numbers 1, 12, 25, and 30. Light brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini na tao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, hatagi dayon gilayon. Hatagi dayon action ang problema. Hindi pagpabayan kay basi hinulsulan. Overrhyme. Hindi pagpalampuwasa ang mga kahigayunan nga mainsyakto mo ang sala. Kay para iya nga sa ulihi, wala ka balasang pagahinulsulan sa imo iya nga ginobra. Sa mga Gemini, lucky numbers 19, 23, 29, and 38. Lavender is your lucky color. Sa iluhan naton ang mga Cancer. Mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer kung may kadtuan. Kung may kadtuan,
himua ina pagkaligad sang udto or meaning subong para mangin positibo ang resulta. Cancer, likawan ang chismis. Wag magmarites danay. Sige, sa mga Cancer dira, lucky numbers sa 2, 22, 24, and 34. Cream is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, na tawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Kung kapuy ang lawas, ay sukot na ina kuno sa imo Leo. Hindi pagbaliwala unay kayong lawas. No? Hatagan gid sang atensyon. Sa mga Leo, lucky numbers 4, 9, 26, and 29. Sky blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, na tawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23, matungdan ang imo yang nga mga obligasyon, mapakita mo ang imo yang nga ikasaranggid kag wala sang may magasagabal. Pero likawan ang anuman dira nga pagpanghagad. Okay, basi matuon sa hagadan gid. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 2, 17, 23, and 33. Indigo is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Para sa damit na ka-bloom sa bango. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapugid siya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan gis kaila sila sir. Parang Okay, pabalik diri sa aton programa. This is My Life. By the way, mayong hapon lang dahil kay Ma'am Angela Gayondato Castillo. Naga-monitor sila from Banga Tutong 1 sa may barangay Felisa. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Sige, sa iluhan naton ang mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Diri na kita sa Libra. Ang mga Libra na tawo Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Si Libra, likawan ang sobra-sobra nga pagka-emosyonal. Kay too much kuno nga emotion ti nagaka-apektuhan man ang imo nga trabaho and also ang imo dra nga mga obligasyon subong adlaw. Kinahanglan maggiho bangod Libra ara lang sa uruunhan ang solusyon na kun kaisa ang aton bala nga mga paminsaron ni ay wala na giniguro chance wala gid solusyon ang ako nga problema pero in the end gali wala ka kahibalo nga ara lang sa unhan basi dugay-dugay masandaran mo na di ba action hands di ba agree ka ba sa action hands ako maramian ka sa mga Libra dira lucky numbers at 10, 19, 36 and 43. Beige is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio na tawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ang pag-init blas ang ulo nimo ay makahatag lang na sang negatibo nga resulta sa imo dira nga mga ulobrahon sa imo dira nga ginapamensar ang lain pa sina kay hindi ka maka-concentrate sang maayo so dapat ligawan ang mga negatibo nga mga paminsaron kay para nami man ang imo nga mudo nami ang resulta or produkto sang imo yang nga trabaho diba? Ang siling gani nila, think positive. Kay para positive man ang outcome sang imo dira nga mga ginaobra. Magkalma lang. Sa mga Scorpio, magkalma lang. Hindi magpadali-dali or hindi dira magpadaso-daso sang imo tawag ni pag himo desisyon. Labi na gid kun ara ka sa imo nga emosyon nga sobra ang imo nga kainit or sobra ang imo nga kalipay kay man ang ginahambal na gani nila kung too much kuno ang imo nga emotion bala happy ka man or nainit ka or nagasunggod ka kag nagdesisyon ka may tendency nga ang term is hindi na siya manami nga desisyon kay kung kaisa nagalid na sa distraction sa imo or inir okay lang kung sa imo lang basi wala pati pamilya mo maapektuhan man so dapat clear aton nga paminsaron kung mag-desisyon kita kay kung hindi gani buron pa na sa capture sang kilala mo pati ang sugpunin dayan man joke lang to ha. So, sa mga Scorpio dira, lucky numbers 2, 15, 27, and 36. Emerald green is your lucky color.
Mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sagittarius, kung handom nimo, syempre, katinaran, gamita ang imo ya ikasarang, ang imo kapisan, ang imo ihibalo, kag ang imo nga gamay pagid bala nga tawag ni, ang term nila is jutay pagid nga pagpasensya hasta nga malabot mo ang imong handom. Na? Kay man, subong Sagittarius, kung gina-apply mo lang initanan, ara ka sa, ginausoy mo ang dalan para iya sa katinaran. Lapit man na o kung layo pa, as long as nga hindi ka lang magbiglang liko, may tendency nga makuha mo gid ang katinaran nga gusto mo. Okay? Sa mga Sagittarius, lucky numbers 8, 9, 36, 44. Sakto na ko to, 4. Doon nalipat pa ko. Liwat, 8, 9, 36, and 44. Peach is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Amuyan to ang aton iya nga horoscope of the day. Aton nga kapalaran for today, subong man nga adlaw sang Huwebes. Enero 5, bukatiga. Enero 5, tuig 2023. Baw may sugpon gid si Sir Ray, oh. Baro na kapag pangapag-ngapi dira sa imo, Sir Ray, ha? Kakadlaw gid sa kagin on air ko gid ko, no. Bala kadaya, sir. Si Ma'am Veronica Santillan Manukan, she is Sagittarius. Ayong hapon dira sa imo, Ma'am Veronica. Nagmayo lang nga pag-monitor subong iya nga hapon. Nga tubang ko di gani nagakaon-kaon gudi sa tinapay o ginalaway na ko di gatulok siya. Hindi man ko ka-concentrate sa nga akong ginahambal, ginalaway man ko. Ginagutom man ko di. So, nakakaon naman ko. Dugudugang gutom pa. Managuro, basta may nagatubang isi mo, no? Kaya tapos gayom-yom, ginisi mo kagakaon, no? Giyagadaksyonan sa. Paano na kapag kaon-kaon, na? Kabay madunlan ka, jo. Dala na to dani mo tubig. Masibula masalamukan si Sir Henry. Sige, alas 2:51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Oy, by the way, basahon ko lang ni Bala. Lipot lang man ini siya, no? Kay remember ninyo kahapon di siya nagwa nga mga information bala. Ang apilasyon sa mga police colonels and police generals na kung mahimo resign. I forgot the specific term gid. Pero ang purpose is mag-resign sila tungod syempre isa na sa mga atikang sang government nga ma-clear or mapapas ni ang illegal drug trade. Kaling kay Ariho, may pila ka mga police colonels and generals nga hindi sila mag-resign. Actually, valid ang ilang reason. Ang reason nila is anong pulos ang amon na pila ka tuig nga pagserbisyo nga iparesign nun lang kami. Hagang iba naman naghambal, bread and butter niya namon. Mano amon nga mga pamilya. Kung mag-resign kami, matanga-tanga. Amo nang ilang nga mga reason, which is, syempre, reasonable. Unless na lang gid guro kung magrason sila nga, di kami magpanaog. Kay basi malawagan na nga ngalan. Nga dakpan gid nga intra ka sa illegal drugs. Well, anyway, a courtesy resignation. Now, ang proper term sa apilasyon sa mga police colonels and police generals. Bakit
kabudlay, gid hindi gid dali makuha ni no, hindi gid dali madula. Ining illegal drugs. Mahambal na nga napapas na pagdugay-dugay may ma-recover naman to nga tagpila ka bulto sang illegal nga droga, no? Example ta na lang diri sa Bacolod mismo, budo kadamo gid diri. Kapin pa kung may mga event diri, maskara and other pagid. Ti damo naman ang maglilingin ang ulo sini. Ang pray lang naton, no? Ang pray lang naton is syempre maghagan-hagan na ning illegal drugs. Kag bisan pa paano bala. Ang mga ka-aksyon naton nga naga-engage diri is voluntarily surrender ang ila kaugalingon, no? Para nga mag-undergo man for cleansing. Ba kailain gid yakon ma-cleanse ikaw, mini magbagong buhay ka. Normal lang wala nga may mag-ano sa imo, may magpanuya sa imo, ti anhon ta na kay ara na dira, di ba? Ang imo lang nga pamensaron nga para aya sa imo kaugalingon. Kapin pagid kung pamilya mo abi do suya man sa imo kay tungod sa nahimo nimo, don't mind them, 'di ba? Don't mind them. Kay may mga tawo yang nga handa nga magbulig sa imo even hindi mo pa na sila mga paryente. Okay? Sige Alas 2:54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita anay antes man ako sa pag-extra no. Sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Joshua chapter 3 verse 5. Joshua told the people, "Consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you." I can't say goodbye. Yes, salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Webes nga edisyon sang programa This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.